Sa masobra 4,000 nga populasyon sa Barangay 31 sa Bacolod, may ara sa mga nawad-an sang trabaho. Yan pa kamaayo sa barangay nga mabuligan sila. Suno kay punong barangay Herman Boliolaza Jr., nagpartner sila sa iyaanay kaupod sa trabaho nga ginagatanyag sa mga serbisyo sa mga panimalay kag pribado nga kumpanya. Halin sa plumber, electrician, panday kag manuglabada, pwede makaparehistro. Kung may kliyente ang ginatawag nga suki nga kumpanya, sila ang kuhaon nga amo ang magatrabaho. We would ask for those nga mga skilled workers nga nawad-an na bala ubra kag may pre-registration ina kag jutay nga assessment, and then once qualified ang ilan ang pangalan and all details mabutang na sa system nila. Bago pa lang iniginunsar pero madamo na sa interesado, magluwas ini nagabakal man sa mga ginalon nga liquid detergent, dishwashing liquid, fabric conditioner kag iban pa ang punong barangay. Ginaripak ini sang mga kababayan sa barangay nga ginatawag nga momshies. Ang botelya nga ila ginabutangan, mga empty bottles nga ila na kolekta sa mga commercial establishments sa barangay. Ginapakata ini sa aton mga suppliers and then ginabaligya sa aton mga nanay. Mostly mga solo parent ini sila or mga widow na. So sa kada pag-refill nila sang mga binutilya no nga sa produkto, makaginansya man sila kag at the same time makabulig sa ila sulod panimalay. Isa sa mga momshies, si Franny Baroquillo. Sa tuanay, nagatulog lang siya sa gwa sang isa ka bangko upod ang yadua ka mga kabataan. Pero ginsapupo siya sang barangay. Suno kay Franny, dako nga bulig ang dugang nga income niya sa pagbaligya sa mga produkto nga ginrepack. Makalabot baligya? Sa mga purok-purok naman, sir. Pero may Sa raman mga mo sa kilala na mo, no? Mayuman ang income. Oo, sir. Dako, mani mo mapintana. Dako, mani mo mga ginansya. Sa isa kasi mana, mga pinamaginan siya mo eh. Mga sobra 200, sir. Magluwas ini, sa tuanay, wala siya sang inalungong sa pag-operate sa computer. Pero karon, siya na ang nagabulig sa pag-register sa mga pupuluyo sa Barangay 31 sa backtrack. Kaya wala ko man na ginatunan. Sir, mga PA, sabog na lang kay nagambal si Kap nga dapat tanan makabalo. Oo. Kasi hindi man tanan, maanan sa mga staff bala sir. So makabalo ka na. Kabalo na, sir. Pila ka tao, ginarehistro mo di sa isang kaadlaw? Daw mo man, sir. Regani sir ko, himo, daw mo. Sunod sa punong barangay, hindi lang basta-basta dilata kag bugas ang ilang ginadaho sa mga pumuluyo, kundi panibag-o nga ihibalo sa pagsugod sa panibag-o nga palangabuhian.